Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island region. Ang amo ni gadulong sa inyo. Kagyari natin yung mga top stories of the day. Today is February 3, 2025, Lunes nga adlaw. 180 million pesos nga puerto maga-connect sa Manapla sa Ahoy kag Concepcion sa Iloilo. Mrs. Patay, Mr. Pelason sa mabungguan sang pickup ang ilang motorsiklo. Lalaki nga nagpanaya ang nagpalupok sang armas sa Talisay City, nakilala na. Pagpa-deliver sang produkto petrolyo sa balay sing isa ka CDRMO nga personnel ginausisa. Kag sa Good Vibes, Granadians, Grand Champion sa Bacolod Festival 2025, Street and Lantern Dance Competition. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, lalaki nga nagpanaya kag nagpalupok sang pusil sa Talisay City ang nakilala na. Ginapangita na siya sang kapulisan sa karon. Mismo si Talisay City Mayor Neil Lizares ang nagsilinga ang lalaki sa viral video nga nagpanaya kay nagpalupok sang pusil sa Agrarian Reform Beneficiary sa Hacienda San Antonio sa may barangay Dos Hermanas sa Talisay City ang under probation sa kaso nga illegal possession of firearm kag threats ginmando sa alkalde ang full-blown investigation sa mga kaso. Sunod naman kay Lieutenant Colonel Salvador Trono, hepe sa Talisay City PNP, padayon ang manhunt operation batok sa mga persona. Pasakaan siya sa kaso nga violation sa Comelec gun ban, grave threats kag illegal discharge of a firearm. Sunod sa kay Lizares, ang pulis ang ginapaabot nga magasubmit sang report sa prosecutor's office subong nga adlaw. Sang Biyernes nag-viral ang video sa among nga lalaki nga nagpanaya kag nagpalupok sang pusil. Nangin mainit ang sitwasyon sa tunga sa mga partido angot sa away sa duta sa among lugar. Ginmando man sang alkalde sa PNP ang pagmonitor sang sitwasyon sa among area. Sa nabala nato ng record, may mga pending case mo sa under probation at siya, no? Same case, illegal possession kag threat. So, nakistorya na kita kay Hepe nga by actually submit na nilang ang report and by Monday, ang fiscal ma-evaluate na kay basi mahulugan gid siya sang warrant of arrest. Sa number 9, tatlo pagid ka mga dolphins ang nasapuan patay sa Talisay City sa Negros Oriental. Samtang necropsy report sa mga nasapuan man nga mga patay nga dolphin sa Bay City nagapakita nga ang mabaskog nga lupok sa idalom sang dagat ang ginhalinan man sa ila kamatayon. May tatlo pagid ka mga speeder dolphins ang nasapuan nga patay sa mangrove area sa barangay Manipis, Talisay City sa Negros Oriental sang weekend. Yara na sa advanced state of decomposition ang dolphin sa masapuan sunod sa mga barangay officials. Sa nagligad nga weekend, may 5 tanan ka mga patay nga dolphin ang nasapuan sa Bay City kag may isa pagid sa Dumaguete sa nagligad nga semana. Gani subong nagdangat na sa siyam tanan ka mga dolphins sa nagkalamatay sa Negros Oriental sa sulod sa halos isa lang ka semana. Sa statement igin pagwa ni Bay City Mayor Luigi Goni, ang necropsy result nagapakita nga may multiple lung lacerations ang 3 sa 4 ka mga dolphins nga nasapuan patay sa Bay City. Ang injuries, ang tuga sa mabaskog nga underwater pressure o kung magahod nga underwater explosions by blast trauma. Ang cause of death sang dolphin amo ang pagkalumos secondary sa trauma sa lungs suno sa alkalde. Ginapadalman karon sa otoridad sa Negros Oriental ang ini nga mga insidente. Sa number 8, nagtakop na ang Palarong Panlalawigan kag division sa Bacolod City may pinakamadamo nga medal tally. 279 ka mga medals ang kabilugan nga nakuha sa Bacolod, 117 diri ang gold, 93 silvers kag 60 ka bronze. 220 naman ka medals ang nakuha sa Negros Occidental Division, 65 ang gold, 77 ang silver kag 78 ang bronze. Ang Kabangkalan Division naman nakakuha sa 55 medals, 29 ang gold, 11 ang silver kag 25 ang bronze. Inibase sa resulta nga gin-release ang Results Committee. 55 man ang medals nga nakuha sa La Carlota Division, 16 ang gold medals, 19 silver kag 20 ka bronze, 50 naman ka mga medals nga nadaog sang Bago Division.
41 ang medal tally sa Cadiz Division, 36 ang Himamaylan, kag 35 ang San Carlos, 33 ang Sagay, 26 ang Silay, 25 ang Victorias, 16 ang Escalante, kag 6 ang Sipalay. Ang mga nagdaog ang magakompete naman sa Palarong Panlalawigan sa idalom sang Western Visayas Regional Athletics Association meet sa Antique sa Marso 1 tubtub 8. Sa number 7, roadmap para sa ginahandom nga Super City talakayon sa Business Summit. Ang pagtukod sang 4 ka mga economic districts kabahin sang master plan sa Bacolod LGU nga ginpresentar ni Mayor Alde Benitez sa nagligad nga Nobyembre. Tuyag niya nga mapatpat iniupod sa katapos ang business sector sa tuyo nga masuguran ang mga tikang para sa ginahandom nga Super City paagi sa natalanan nga Business Summit sa Pebrero 7. Nalakip sa master plan ang pagtunga sa syudad sa North, East, South and West zones o districts para sa dugang nga mga investment opportunities sa bahin sa sustainable urban development, mobility kag ecological resilience. Nagapati nga alkalde nga dako ang sarang mabulig sa katapos ang business sector sa paglapot sang roadmap para sa Super City karon nga nasuguran na ang mga pagbag-o bahin sa panghimanwa gamit ang digital technology. Sa number 6, Mrs. Patay, Mr. Pilason matapos mabungguan sang isa ka pick-up ang ilang ginasakyan nga motorsiklo. Patay ang asawa samtang ginabulong sa ospital ang iyabana matapos ma-hit and run sa pick-up ang ilang ginasakyan nga motorsiklo sa Hacienda Garazon, Barangay San Jose, Banwa sa Minalbagan, Sabado sang kaagahon. Sunday Joe Arca Gilberta Libuon nga taga Barangay Quintinremo sa Moises Padilla ang nagbakal sa mga inugbaligya nga isda sa Himamaylan City. Sa report sa Minalbagan PNP, papuli na ang mga biktima sa mabungguan sa pick-up nga nagasunod sa ila. Nagapanawagan ang mga himata sa mga biktima sa driver sa pick-up nga magsungka sa PNP kag atubangon ang ila obligasyon. Nagapadayon ng investigasyon sa PNP para makilala ang driver. Sa number 5, 20, tubtub 40 ka mga litro sa produkto petrolyo nga makapulo ka beses nga gina-deliver sa balay sa isa ka personnel sang CDRRMO ang ginausisa sa karon. Ini para mapatod sang City Legal Office kung pila ang kabilugan nga balor sa ginaligar pagpalapaw nga supply sang produkto petrolyo sa Bacolod DRRMO. Pero sandig sa inisyal nila nga pagpangusisa, may 20 litros, tubtub 40 litros ang ginadulo nga supply sa mismo puloy-an sang isa sa mga personnel nga karon ginausisa. Ang City Legal Office ang ginmanuan ni Mayor Alde Benitez may kaangtanan sa nabaton nga reklamo. Ginpahayag ni City Legal Officer Carol Joseph Chu nga hasta subong parayon ang ilang pagtipon sa mga affidavit antes sa natanan nga pag-issue sang show cause order batok sa wala pa ginhingadlan anay nga empleyado sa syudad. Kabahin sa mga napasakaan sang kaso kag niisyuhan sang show cause order sang CLO, ang duha ka mga regular employees nga ginaligar nagaserbi nga fixer sa opisina sang City Treasurer's Office, Licensing Division kag Benro. Due process pa ng tanan ng mga accuse natin of wrongdoing. So, maglapod ganyan sa punta nga may decision ng City Legal nagagay due process sa mga action. Sa number 4, sila City Mayor Judith Gallego ang ginapanaugan sang show cause order matapos nga wala ginbaton sa komitiba sa Kongreso ang iyang rason nga wala siya nagtambong sa committee hearing subong adlaw. Ginatun-an man sa komitiba ang pagpadisbar sa City Legal Officer sa syudad kasi Attorney Janus Harder. Si Committee on Public Accounts Chairperson Stephen Paduano ang nag-move sa hearing na ginpatigayon nga papanaugan sang show cause order si Mayor Gallego bangod sa iyang kapaslawan sa pagtambong sa ikatatlong hearing may kaangtanan sa ginaligar irregularity sa 1.1 billion pesos nga loan sa syudad para sa nagkalalain nga mga proyekto.
Nagpadala sang excuse letter ang alkalde. Iya gid siling nga hindi siya makatambong bangod sang iya nga indispensable role karon nga ginahanda ang Talisay City bilang isa sa mga evacuation site bilang pagpanghanda kung maglupok ang bulkan kanlaon. Bagay nga suno sa kay Paduano, unacceptable. Gitawag ni Gallego para sa iya nga bahin pero wala ini makasabat as of press time. Sa amuman nga hearing, ginuso ni Representative Romeo Acop na tun-an ang mga grounds sa posible disbarment ni Harder. Inimika ang tanan sa kapaslawan sa City Legal Officer nga magsunod sa ginmando sa komitiba kasunod sa pagsahit sa iya sa contempt kag pagpapanaog sa detention order. Patag ni Acop bilang abogado. Nagaserbi si Harder nga Office of the Court gani ginapaabot nga magsunod ini sa legal process. Dugang pa diri ang hindi niya pagsunod sa mando ni Gallego nga dapat atubangon ng iya nga contempt order lakip na ang pag-report balik sa iya nga talatapan. Sunod sa kay Talisay City Vice Mayor Tom Ledesma, kumalin sang ginsight si Harder sa contempt, wala na ini makareport gani ginakabig nga awol o kon absent without leave. Should be present, Madam Chair, in today's hearing because he can appoint somebody, no? And this is just a half-day hearing. He can fly from Bacolod, from Silay Airport to Manila, just 1 hour, and then we start 9:30, and this hearing will end at 12:30, and he can travel back to Silay City today, either mid-afternoon or late evening, Madam Chair, because we have at least at the minimum 4 flights a day in Bacolod. So with that, Madam Chair, the excuse letter for me, the excuse letter of Mayor Gallego is not acceptable. And with that, Madam Chair, I move that we issue a show cause order for Mayor Gallego and to be present in the next hearing, Madam Chair. So move, Madam Chair. The Chairman Paduano moves for the issuance of show cause order against Mayor Gallego for his unacceptable excuse letter. Do we hear a second? The motion having been seconded, do we hear any objection? And there being no objection, the motion for the issuance of show cause order against Mayor Gallego is hereby granted. Sa number 3 naman, duha ka mga typhoid fever-related deaths ang ginreport sa Negros Occidental as of January 18. Nagsaka sang 100% ang kaso ng typhoid sa probinsya. Sunod sa kay Dr. Girlie Pinunggan, ang Provincial Health Officer, ilan na nga ginausisa ang source of water sa mga apektado nga mga lugar lakip na ang pamaagi sa paghanda nila sa pagkaon. Isa ka 69 anyos ka lalaki ang napatay sa Victoria City kag isa naman ka 72 anyos ka babae ang napatay sa Banwa sa Isabela. Pero sunod sa kapinunggan, ang mga napatay hindi mandikan sa mga lugar nga may mataas nga kaso sang typhoid fever. As of January 18, 80 ang kaso sang typhoid fever nga na-report sa probinsya. Sa kasubong nga tion sa 2024, 40 cases ang na-record. Rason nga nagpagwa ang probinsya sa Typhoid Fever Advisory para man makapangaman ang publiko batok sa masakit nga ginatugas ang Salmonella typhi bacteria nga nagalapta paagi sa na-contaminate nga pagkaon o kung tubig o kung close contact sa isa ka persona nga apektado sa amo nga masakit. Sunod sa PHO, may pinakamataas nga na-report nga kaso sa typhoid fever ang Kabangkalan. 16 cases, nagasunod ang Hinubaan nga may 13 cases. May 3 ka mga barangay nga gina-check man bangod may ara sang clustering of cases o kung may na-record nga hindi magdubo sa duha ka mga kaso ng typhoid. Pero wala man ginasiling ni Pinunggan kundiin ini nga mga banwa o syudad nga may clustering of cases. Nagapanawagan ng PHO sa publiko nga siguraduhon nga malimpyo ang pamaagi sa paghanda sa pagkaon, nagapangugas ang kamot, kag kung hindi sigurado sa source ang tubig, maayo nga pabukalan ini. Kay may death bita nga duha nga typhoid related. So amo na iya nga nagpa-release gid kami sa advisory parte sa typhoid aside from dengue. Amo to ginambal ko kay go ma-release gid kita kay para ma-aware man mga tao basi man bala may mga food preparation nga nag more than 4 hours pala nga naluto na kag pang kuan, pang kaon or whatsoever no. Sa number 2, Bacolod LGU nagaklaro nga wala gin-cancel ang titulo sa mga ginbakal nga duta sang syudad.
Ginpanginwala ni City Legal Officer Carol Joseph Chu ang mga nagalapta karon nga post sa social media angot sa ginaligar pag-cancel sa mga titulo sa nabakal nga 27 hektaryas nga duta sa syudad sa Barangay Granada sa Bacolod City. Yaman din klaro nga nakapangalan na sa syudad ang mga titulo sa propiedad. Para kay Mayor Abdi Benitez, ang mga kasubo nga pagpangatake paagi sa mga fake news ang hindi na epektibo. Pero ginahangkat niya ang katapos ng media nga papaskugon pagid ang mga tika nga mapangapinan ang publiko batok sa disinformation ilabi na nga nagahilapit ang adlaw sang piniliay. Ginpatag sa alkalde nga antes pa man na bakal ang duta sa idalom sang land banking program nag-agi ini sa maiid nga proseso. Ang propiedad ang ginaplanong tukuran sang animal shelter, patio, BJMP facility, solar power farm, housing project kag iban pa. Ang titles na yan, ano na sa city, you cannot collaterally attack ang titles na, no? Why man ta kaso yung gina-question ng titles ng city sinula? And it always happens during this period. I would like actually to change the election culture this aton, no? Instead of finding fault sa imong mga kontra, instead nga mahimo ang istorya nga hindi tutugod sa imong mga kontra, why don't you start presenting yourselves? Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. 180 million pesos nga puerto ang mag-operate soon sa Banwa sa Manapla. Mga roro vessel magabiyahe halin Manapla padulong sa Ahoy kag Concepcion sa Iloilo. Ang Banwa sa Manapla ang ginakabig nga pinakamalapit nga point sa Negros padulong sa probinsya sang Iloilo. Yaring report. Sa hindi madugay, masugura na ang biyahe sa roro vessel halin sa Banwa sa Manapla sa Negros Occidental pakadto sa Ahoy kag Concepcion sa Iloilo. Ini ang ginanunsyo sa Manapla Port Stevedoring and Erastre ukon MPSA sang Sabado nga adlaw sa ginpatigayon nga blessing sa mismo nga puerto nga nahamtang sa barangay Punta Salong. Ang MPSA ay isa ka pribado nga grupo. Ang light ferry nga roro vessel ang magabiyahe sang amo nga rota. Ang biyahe halin sa Manapla pakadto sa Ahoy magin 45 minutes kag 55 minutes naman halin sa Manapla padulong sa Concepcion and vice versa. Sunod sa spokesperson ng MPSA nga si Dave Sarosa, nakuha nila ang tanan nga permits para mag-operate sa puerto. Gina-training na lang sa karon ang mga empleyado para sa puerto. Gindisenyo ini para sa mga end users o kon mga pasahero pati na mga truckers. Nakita namin sa mga truckers sa Bly, natulog sila sa truck nila. So ti ining 2 hektarya no para sa mga truckers patindugan sang MPSA sang simple na gid ang banyo sa ma-shower kag tulurugan. Ti kung ipamanage sa local community ihatag na ipilion nila ni Mayor. Sunod naman kay Mayor Manuel Escalante III, madugay niya na nga handom nga makapuerto sa Banwa. Ilabi na nga ang Manapla ang pinakamalapit nga point pakadto sa Iloilo. Nalipay siya nga ginpursige sang MPSA ang pagpatukod sang puerto sa ilang nga Banwa. Ginapaabot nga ini ang dako nga bulig sa pagtib-ong sang ekonomiya sang Banwa pati na turismo sang probinsya. 4 million pesos ang pinakamanubo nga ginapaabot nga maganar sang Banwa sa kada tuig sa sininga proyekto. Kami taxes na lang mo kag I think ang toll gate. Because ang toll gate since na ang road is public, do first sa Banag o sa Perman suga bayad ta tag 10 ka pesos. Amo lang na makadto sa Banwa. Kag ang taxes. So based lang sa taxes sa budlayan kami subong mag-access kid sa pero sufficient kid ya. Mga more or less. More or less siguro isa ka 4M guro kada tuig. For the Revenue. Revenue na sa Ginapaabot kay ini ang makahatag man sang dugang nga mga trabaho para sa mga taga Manapla. Ang Manapla nga port magaserbi man nga gateway pakadto sa mga popular nga destinasyon kag mga isla kag resorts sa Ahoy kag Concepcion. Kag mangin entry point naman ini sa mga truck nga may karga sang tubo pakadto sa VMC sa Victorias City. May dala naman yung gintukod halin sa main highway sa Banwa sa Manapla pasulod pakadto sa puerto. Soon, mangin operational na ini suno sa management.
Sa Good Vibes, hindi lang sa Mascara Festival nagapangibabaw ang mga dancers sa Barangay Granada sa Bacolod City. Pati sa Bacolod Festival 2025 Street and Lantern Dance Competition, sila man ang naging Grand Champion. Yaring report ni Nico Dolphin. Sa Dalan Lacson, liwat nga nagdagsang linibo nga mga tumananaw agud saksihan ang parada kag performance sa 5 ka mga competing contingents sa tuigan nga Bacolod Festival Street and Arena Dance Competition. Halin sa dalan hasta sa mall, nangibabaw ang performance sang Granadians nga among napili Grand Champion. Sila man ang nagbaton sang Best in Lantern Award. Let's go! First runner-up ang Jojaju nga napili man Best in Costume kag second runner-up ang The Luminaries. Nagbato naman sa Netizens Choice Award ang Kamso Alhis. Para kay Mayor Albi Benitez, ang tuigan nga Bacolod Festival isa lang sa mga atraksyon nga naghahatag dugang nga oportunidad sa mga Bacolodnon dugang sa pagsaulog sang Chinese New Year. It was generally successful. They were able to finish all of their activities. This one, I think as far as revenue is concerned, they were still kind of short before the event. So hopefully the event may nakalagas pa. Kabahin sa tuigan nga festival, nga gindagsa sa mga tumalanaw sang weekend ang mga pagpasundayag sa Imperial Village kag mga performances sa mga local kag national music artist sa Lacson Street. Nico Dolphin para sa Digicast Negros. Again, congratulations sa Barangay Granada. Shout out anay sa aton nga mga live viewers sa buong hapon. Si Quilin Natuel, maayong hapon Digicast Negros and Sir Roming Subaldo. Si Maricon Songkip Valedores, maayong hapon Digicast Negros watching live from Fairview, Quezon City. Si Hansley Cecil Alguna, Mumbai, good afternoon Digicast Negros NIR. Si Gerardo Marquez, good afternoon mga ka-Digicast, maayong hapon Roming. Si John Randolph Rubin, good afternoon and thanks for updating us with your news watching from Kuwait. Si Raxo Ordinahela, maayong hapon Digicast Negros watching from Kawayan. Si Jubeya Yap Janala, maayong hapon Sir Roming kag the rest of Digicast Negros. Gloria Bantige watching live from Pulupandan. Si Maricor de Monteverde watching from Dammam, Saudi Arabia. Kag si Romel Mahilom Galyo, good afternoon kuno mga nag-watching Digicast Negros. Si Hensley Cecil Alguma Mumbai, maayong hapon Sir Roming. Estilo Tibar Hayem, maayong hapon Digicast watching from Estancia, Iloilo. Si Jeffy Garutza Hivero, maayong hapon kay Digicast Negros watching from Maylan City. Shout out sa babae nga talagsalang nagapaligo. Hala, sino na? Kag si Aida Arroyo Palenza, cold afternoon Sir Roming and to all Digicast viewers watching live from Taipei. Kaga mo itong top 10 stories of the day. Tub-tub sa buwas. Ako si Romeo Subaldo. Mayong hapon.